Sa iban pang balita, sunog nagluntas sa relocation site sa barangay Bunta Talaharo kahapon sang hapon. 12 kabalay ginlamon sang kalayo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live. Jert, napuhag ang pila ka mga residente sang barangay Bunta Talaharo matapos ang sunog na nagluntad kung sa diin 29 ka mga pamilya ang apektado. Makit-an sa sining nga video ang pagginarangkaran sa mga residente. Samtang ginalamon sang kalayo ang ilang mga balay sa relocation site sa barangay Bunta Talaharo, Iloilo City, manog alas 2 Domingo sang hapon. Si Nanay Rosalina, nga isa sa 95 ka individual nga nasunugan, nagahimos na kuntani nga maglakat sa natabo ang sunog. Hindi hamak nga kulba ang nabatsagan sini. Tuwero kami ka konsangamon mga gamit Grabe na gilang asto nga nagsaka sa babaw mo. Umagad ko lang tayo kamang-kamang sagda namon panaog. Mayroon nga ni kay way sa manok. Ginatudlo nga ginalinan sang kalayo amo ang puloy-an ni Irish May Palomo nga wala sa ilabalay sa natabo ang sunog. Ang nabilin lang amo ang iyaban na kag minor de edad nya bata. Pagsaysay sini, bata niya una nakapanimaho sa aso malapit sa ila kwarto. Suno kay Irish, refrigerator lang ang appliance nga nakasaksak sa among ation. Nakapanimaho siya sang aso, sang bako nga may do sunog. Amo tangin po kaya dayon si daddy niya nga amo na day may gabaho. Ara sa may terrace ga tulog mo na nakita yang ang kalayo ya gapuog na ang aso dako na. Gintuad pa ni Iris nga una nakapanimaho ang pakaisa sini sa piyak nga balay. Ginsekyar sang iya pakaisa ang ilabalay apang wala man sa nakitaan nga ginahalinan sang baho sang aso. 2:58 na sang hapon sang napalong ang kalayo. Padayon pang investigasyon sang BFP sa kausa sang sunog. Napasa naman ang mga ebidensya para sa laboratory examination. Naglabot sa 890,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Based naman sa mga car patterns pag statement sa owner sa mga una nga nakakita. Wala man sila minabatean na lupok. Sa records ng Iloilo City LGU, 9 kabalay ang totally gutted, samtang 3 ang partially damaged. Samtang naglabot naman sa 25 ka individual ang gintatap sang Iloilo City DRRMO bangod sa sunog. Nagapabilin sa evacuation center sa barangay ang pila kanasunugan. Jert, nagpasalig ang alkalde sang syudad sa paghatag sang nagakaigo nga bulig sa mga biktima sang sunog agod liwat sila nga makapatindog sang ilang mga balay. Ginalauman nga mahatag ang cash assistance subong nga semana. Jert? Madamo gayong salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.